Isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, Kagkaroon, yari ang balita, badat, bulig. Diri lamang sa Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 11:06. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. This time check is brought to you by Kunsays. Upgrade your immunity. Do it with Kunsays. Aksyon, balita, badat, bulig. Mga development sa patag sang politika kag panggobyerno diri sa probinsya sa Negros Occidental kag syudad sa Bacolod. Mga update sa mga insidente, follow up sa mga major issues sa provincial capital kag City Hall. Aksyon, balita, banat, bulig. Sa umaga, tulog ka ba? Tuloy-tuloy ang mga aksyon reporter sa pangangalap ng mga balita at impormasyon na kapag-ipakinabang sa sambayaran. Walang pagod na naghahanap ng pinakauling balita. Pinakamainit na impormasyon para kompleto ang iyong kalaman sa bayang ginagalawan. Makinig lamang sa Aksyon! Aksyon Radio! Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Aksyon PBB. Ito po si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Aksyon Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon, balita, banat, bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Maayong Udto, Pilipinas, Aksyon BBB, Aksyon Balita, Banat Bulig, magapalayag na sa siningadlaw sang Martes. Ika-19 na sa bulan sang Mayo tuig 2020. Kamusta kamo mga kaaksyon namon sa kanginan second day sang pagdagsa sang mga pasaherong salakyan kag sumalakay diri sa syudad sang Bacolod. Pero sa gihapon, yari kita sa MGCQ, Modified General Community Quarantine, ang ginapatigayon mga kaaksyon diri sa palibot sang syudad sang Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental.
Since kahapon daw wala sang pagbag-ong mga report sa nagikan sa departamento sa ikayong lawas, kabayunta nga magsigi-sigi lang ini. Kabayunta nga wala lang sang pasaway. Ang pagdagsa sa mga pasahero sa mga terminals diri sa palibot sang probinsya sang Negros Occidental amo ang isa sa mga concern, pero base ko na remedyohan ini kaina sumugod nga nagbukas ang Vallecar Transit kay kahapon daw mo gining pinaka main problem kay bisan anhon sa mga kapulisan kag management sang Vallecar Transit daw gaglinutok gid. Ti man Lunes mo. Balo naman kamo kung Lunes kadamo sang hiling nga gawon, especially ang iban sini balik sa trabaho naman. No? Ibaloon ta na bikaron dugay-dugay kag sa observation sa aton sining patrol mabatian sa dili ginamang madugay. May mga pasakaan sang kaso. Pila na ihanang na-file nga kaso no sa korte sang CIDG. Amo ning hibaloon ta karon upod kay aksyon na rin abuso sa aton sining patrol. Amo na nga aton sining tiradahon karon mga kaaksyon. Kamusta nga aton sining mga kaaksyon sa mga barangays kag kapurukan diri sa palibot sang syudad sa Bacolod? Day 2 subong mga kaksyon kabay pang amat-amat na maka-recover kita kag social distancing lang kag face mask. Bao kadamo sa gyapon sang wala nag face mask kag wala social distancing nano ini nalipatan nila. Kadamo sa gihapon nga makita naton nga nagapanglakaton sa mga dalanon nga wala sang face mask. Ang social distancing na dula. Kabayunta nga ra lang na sa gyapon. Way man na sa madula sa aton kung naka-social distancing ta 1 meter. O kung sobra pa na ta, way man na siguro sa madula. Dahil sa downtown area, sinimbali lang mga tao Hindi taman ni sila mapunggan, pero kabayunta nga itanom tagid sa pinsarta nga mas importante ang social distancing kag naka-face mask. Kaya kung wala social distancing kag wala face mask, paano na lang ta sini? Ang palabuton ta, kamusta? Ay ho, hindi kita magsalig kita. Kay kabudlay kung kaysa nga magsalig kita, no? Kamusta nga to sa nga mga kaaksyon sa mga kabanwahanan kag kasudaran diri sa probinsya sang Negros Occidental? Halos sa matamat na ang iban nagbalalik na sa ila sining trabaho. Lasa nga ton sining mga kaaksyon dira sa Negros Oriental. Kag tubtob sa bugos nga riyon size. Kay may mga pila ka mga kaaksyon tanga daw sa Iloilo to daw ma-consider naton nga sus Mariones daw kabutlay man to sang patabo ka sa Gimaras daw nagdagsa man mga tao to no. Sige, daligid lang mga kaaksyon, Aksyon no Radyo, Philippine Standard Time, las 11:13 ang aton oras diri sa pagpangalagad sa Aksyon Balita Banat Bulik. May flash report na nga ato sining patrol we have aksyon eden naboso angot sa sining isa ka sa salakyan dira sa Dawis area bla barangay barangay 14 nga kung sa din may tao nga gindalasa sang truck sa Dar area. We have aksyon eden naboso aksyon eden. Action Rex live kita di karon naga-report sa bahin man sang action Rex mo sang barangay 14 kundi na may naglunta di sa ka-aksidente allegedly natapakan action Rex sang isa di ka persona sang sa dinadampi action din truck. Sa atubang gid action Rex sang Department of Agrarian report. Inang talikuan kagida. Correct, dire gid action Rex kay ti actually
ining biktima action Rex ginasakay na siya sa ambulansya kaya may pila siya sa nato nga bahin sang iya nga paa. Actually upod lang man ni sa action Rex sa sakay dire sa 20 wheelers nga truck. Kay kon ang makita wala mga 20 wheelers action Rex di ba may ulo. Oo. Tapos do may kahakaha may bakante na di ba action Rex may kitaon di gani ang mga kaunuran sang truck. Tapos may ginaguyod silang nga backdoor kon kaha sang truck action Rex. Diri sa tunga upod man ang tatlo ya ka mga kaugdanan. Diri sila nagpulupongko sa may space lang di sa truck. Ay. That's why nga pagliko action Rex sang truck. Nahukas? Wala siya naka pangupyak o kung ano ang sitwasyon. Nadagdag siya. Nadagdag siya, nalang-alang. Kagati nalapakan di sa sang truck. Mamangko to di ba action Rex siya nga upod. Sir, mayong odto. Sir, upod mo to ang kagina ang aksidente. Sir, sino to ba ni pangalan, sir po? Romelito Sanchez, ma'am. Romelito Sanchez. Upod mo ni siya, sir. Oo, ma'am. Sino ngalan tayo, sir? Romelito Sanchez, man. Si Joselito Sanchez. Kabali, ano, sir, pwede mo masaysay sa amon kung ano natabo kagina. Diin ka mo halin, kag diin ka mo pakadto. Ganun ma'am. Dito kami sa Siway, naglakad kami back to sa Tanduay. Kaya ma-area kami sa ulod ni sa truck ko. Ano ni karga, sir? Nang Tanduay po. Okay. Di ano natabo din? Ngalim nun. Nagpungko sa diyo. Pagliko, na alang-alang siya kayo sa lapakan mo. Hindi man siya kakapyot, klapyotan. Oo. Amo tayo na sulod ya, tail shot, tunga-tunga ni kaguma niyo. Pag tiyog sa guma na dala siya. Na dagdag siya, nalapakit siya sa dua kaguma. Pero ito pila si sir? Siguro ma'am, naglupok tong bagsak niya ma'am kay Naglupok ang ano? luwag nga dahil kagumang Ang naglapak. bagtak ko na siya. Anong bagtak, sir man? Ang paa niya, oo. Nalapakan gid ang duaya kapaan Duwag ito ka tail niya drio. Na nakapa sa mo. Oo. Duwa kagumang naglapak siya. Sus, ang din nga gumana sa tunga kon pangulihi. Ang ika-ano ni Action Rex mo, ang ika-sir draw, amo ni siya sir, no? Ang nakalapak. Ang ika-second draw, Action Rex. Halin sa ulo ang ikaduha. Oo, correct. Grabe. Nagbalaw. Actually, Action Rex, nagatinguha ka, maka-Facebook Live, no? Galing ka daw medyo hinay ang signal. Oo, nag-shoot di sa Action Rex sa daw kaha-kaha, di. Kagati ang Kaya guma. ra sila sa likod sang ulo sang salakyan gali nagasakay na. Correct. Dirigid sila Action Rex. Pinanakalam sa nadagdag. Kaya tail na sulod Oo. Pagsulod pagiyog sa gumana nadala sa kaya siyempre gusto ko yung sapatos di mo. Mo tayo na dagdag sa diyo pagsugaplak ya. Nabalapag sa diyo na yung tail ya gilap. Pagabante na lapak sa gumante kay parahan namon. Malanggan kayo na parahan namon. Malanggan naka-break ang sakyan. Siguro ambot lang. Kaya Action Rex ang sitwasyon Ti galing puno amuning kabugat siniti duwag ito ka ti Eliang nalapakan. Duwag in Action Rex kasi yung nalapakan. Actually, hingagaw ban na dala na dahil sa ambulansya. Sino talaga po siya, sir? Tot ko man ma'am. Taga Morsya po. Taga din sila. Taga-diin ka mo, sir? Escalante ma'am. Taga-escalante mo, sir. Taklo, gid mo nag-trabaho. Ma'am, upo di sa sobra di sa Lorenzo. Lorenzo Shipping. Ako ka upo siya. Putod niya laki. Nasa Morsya Gobra, kitaugan ko lang. Kaya mo ito na-rescue sa din. Tagadto, dyan na lang ipaumpod ko. Taga din sila ganit sa Murcia? Escalante sila, Action Rex. Escalante. Sa din sila sa Escalante? Din ka mo sa Escalante, sir? Barangay Tamlang, ma'am. Sa Tamblang pa. Tamlang. Oo. Kaya di ang guma, di Action Rex, ma-shoot na di ang tiil sa tawo mo. Kaya although nga, tumpaday bala per umbisalin sa sugod o kung sa ulo sang truck. Ikaduha nga ro sugod na sang tagduha ka guma pero may space sa tunga. Meron sa tunga. Ito di ang paa ano niya. sa tunga sa kuan kun lapakan gid sa isang duha ka guma. Sa tunga Action Rex. Ano ka niliwat nga lang ta, sir? Joselito po Sanchez, ma'am. Joselito Sanchez. Imo sir nga na aksidente, sir?
Oo, ma'am. Sino ngalan niya? Romelito Sanchez. Romelito Sanchez. Pila Pila edad edad? niyo, sir? 24, ma'am. 24. Sige, may Action asawa Rex, na na? naglakat na sila. May asawa na po sa sir? Oo, ma'am. May ara na ko na Action Rex, Di na sila ka pulis, Escalante, kung dress ba kulod na? Escalante, pa ka mo, sir, mapuli? Or may balay ka mo din sa Bacolod? Malay kami dito sa Panago, ma'am, sa Purok Riverside, Zone 3. Taga Okay. Purok Riverside Zone 3 ba nagos Eh, na? Draman may gaobra sa Lorenzo. Mm. Na-applyan namon. Pero ti okay pa man tong utod ya, maro istorya guro ti amo lang na bali guro tong kabayuntang Ma'am, obra na kami, ma'am. Sige, sir, mabalik na sila Action Rex sa kay ma-deliver pa rin Oo. sila actually. Sang unod man sang sining container nga dalaman Action Rex ang van. So far mo lagi itong pasalamatan man sa iya utod. Sugo man sa mga tao dire nga ti wala natamaan kag may upod siya sa likod, that's why nga ti napalpag. Depende pa to sa x-ray siguro sang ospital kung utod to ang paaya nga duwa o kung kuan lang kaya mo lang karga nga pero tiga bugats na oh. Gani ti hamak mo na ipit ang paa ni Action Rex sa Malanggot duwa ka nalapakan kung nakapundo. Medyo nalapakan gid siya Action Rex ang guaya. Kahit naglupok ton daw pusog-pusugan ni Action Rex mo. Amo to hambal siya utod. Dala na dampi sa may pusog-pusugan dampi ano to ganing ilang nga term to? Batak. Batak? Oo. Amo na yung term. Bagtak. Oh. Bagtak amo nang so, sa may pusog-pusugan dampi. Oo. Grabe no. Pero pag abot kay Action Rex na abtanta pa man hining si Joselito ang basta Sanchez Action Rex ipa-clear talaga karon no ang kung ano gito Action Rex sa pangalan subong man ang iya edad Action Rex sa ila man nga address. Basta ito pero na sa gindala na siya sa ospital din tong ospital gindala siya sa magulang most niya. probably sa Provincial? Corazon Gito sa Action Rex dalon. Sige. Pero ti pag-abot kay na conscious man Action Rex ang ining biktima although nga medyo pale lang siya or nagalapsi tungod maguro sa natabo Oy. kakibot niya. Pero importante nga ti conscious gid siya conscious sa Action Rex kag ti kinupdan man to sa isa niya man kautod. Ayos. Live direction Rex sa Barangay 14 in front gid sang Department of Agrarian Reform para sa flash report Action Ida Reboso. Una sa balita una sa Action sa Bacolod Action Radio. Salamat gid aksyon din abuso report sang patrol direkta dra sa atubang sang tar no dra sa Dawis Barangay 14 sining isa ka personang taga Escalante actually sila taga Tamlang no pero karon dra sila nagapuyo sa area sang Banago kabayuntang ti may lastro gid man posible ang yasning tiil nga porsyon sa may pusog-pusugan duwa pero ti depende pa na sa x-ray gindala na sa ospital mga kaaksyon. Aksyon Radyo Philippine Standard Time las 11:23 ang aton oras. Anong mga balita sa sining adlaw diri sa pagpangalagad sang inyo sining palatuntunan? Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon, balita, banat, bulig. Aksyon na Radyo Philippine Standard Time 11:23 na las 11:23 na. Anong mga balita sa sining adlaw sa Kapitolyo Provincial? Igabalita na karon ni aksyon din abuso Kapitolyo Provincial may pangabay sa UWA angot sa pag-repatriate sa mga returning migrancy kag mga OFWs. Sa Bacolod City Government Center naman nga balita, Bacolod nagpadala sang sulat kay DOH Secretary Rocky DOH Secretary nga tugutan ang pagbalik sang misa sa syudad pero ipatuman ang preventive measures. Kagiban pang mga balita karon dugay-dugay gikan sa Bacolod City Government Center. Si Rocky do presidential spokesperson hindi sa DOH secretary.
Kag sa BCPO naman gabalita ni Aksyon Eric Magbanwa. Pagpatay kay Gerald Cuadra, may 3 kaanggulo ginalantaw ang kapulisan sa Police Station 2 sa Negros Occidental Provincial Police Office. Naman gabalita ni Aksyon Brian Morden. 82 ka mga minor de edad nagkaladakpan nga nagbayular sang curfew sa banwa sang Isabela sining nga aga. Kag maki-update ta karon dugay-dugay sa aton sining patrol direkta sa Criminal Investigation and Detection Group. Update ta sa ginpadangat nga reklamo may kang tanan sa Samtang sa balita nasyonal, igabalita ni Aksyon Dorel Cabato, OWA nagpangayo sang pag-insyende sa mga OFWs nga na-delay nga COVID-19 test result. Naghina man ang dalagan sang COVID-19 test result, no? Ilabi na sa mga regional offices plus ang Department of Health. Kag Chad nagingyo sa NTC sang libreng access sa mga online educational resources. Hearing sang Senado angot sa EBS franchise ginumpisahan na. Kag maki-update kita sa COVID-19 sa bugos nga kalibutan kag driman sa pungsod Pilipinas. Aksyon Rex Canto, kinilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon, balita, banat, bulig. Mga detalye sa aton sinigin pang headlines, mabatian sa diliginamang madugay sa pagpangalagad sa Aksyon BBB, mahina ang kalaban. Sa mga kaaksyon tada baya Facebook Live nga monitor na kag nakapadala na sa inyo sining mga mensahe, ipadala lang kay hatagan tana igtalupangod sa diliginamang madugay pagi sa aton sining Facebook Live sa Aksyon no Radyo Bacolod. Kag sa aton sining website ang www.aksyonoradiobacolod.com.ph. Ginabi-abita na kamo sa inyo sining pagpangalagad. Nakaplastar na pala niya gahunta kung wala pa pagamat-amat na para siguradong sigurado makatimo-timo kita bisan ginagmay basta talalapod lang okay na siya. Naligid lang mga kaaksyon standby manumbalik ang inyo sining palatuntunan. Magabalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante ng mga pahanumdum. Sandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanat tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita nga dala inspirasyon Aksyon Radyo Bacolod man sa gihapon padayon Aksyon Radyo Bacolod saludo sa imo padayon Aksyon Radyo salamat
sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sabisan anong nakahintangan. Responsable na pagbalita, padayon na ipalaknan. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Aksyon PBB. Ito po si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Aksyon Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita, Banat, Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 11:33, 11:33 na mga kaaksyon. Sa imo sini nga pag-ehersisyo, hindi magkalipat nga mag-detoxify o galion tampag tumar sang DTX 500 capsule. Kayang DTX 500 capsule ang nagatinlo sang imo nga dugo, nagasilhig sa mga impurities kag toxin sa imo nga atay. Iniman ang nagabulig panubos ang imo blood sugar bangod sa organic compounds nga visin, charantin kag polypeptide. Gani sa may mga mataas nga cholesterol, mataas nga blood sugar, bangod sang diabetes, mag DTX 500 capsule na kamo mga kaakson. Mabakal ninyo sa mga suki ninyo nga mga butika, parmasya o kung drugstore sa inyo sining nga lugar. Kadtoan tanang balita gikan sa News Center pod kay aksyon na Dorel Cabato ini may kang tanan sa uwa nagpangayo sang pag-insyende o kung paghangop sa mga OFWs nga na delayed nga COVID-19 test result. Ched nagingyo sa NTC sang libreng access sa mga online educational resources. Kag hearing sa Senado nagapadayon angot sa franchise ang ABS-CBN. Abi ko gani kapon mabalik na sila sa TV pero the way man. Kag pinakalites nga update sa COVID-19 sa bugos nga kalibutan kag bugos nga Pilipinas. Halin sa pinakasako nga news center sa bilog nga rehiyon.
Action Radio News Center Report. Action Radio News Center Report. Yari ang kaudan sang report ni Action Dorel Cabato gikan sa News Center. Action Doors, good noon. Yes, Action Rex, good noon. Kag sa aton man, pinalangga ng mga tagpalamati balita nagikan sa News Center sa Action Radio Bacolod. Nagpangayo sa karon sa nga paghangop ang sa mga overseas Filipino workers ang Overseas Worker Welfare Administration o kon OWA angot sa delay sa ila resulta sa COVID-19 test. Sunod rin kay OWA Administrator Hans Leo Kakdak nga sa kadamoon sa mga OFW nga yara sa quarantine facilities, sigurado nga madugayan gid ang pagpagwa sa nga resulta sining test. Tihingyo sa karon ni Kakdak sa mga returning OFWs nga hindi lang magbiya sa ilang quarantine facility tubtub wala pang resulta sa ila test kay man by batch ang pag-release sang resulta. Madamo na nga OFW sa karon ang nagareklamo bangod iban sa ila ang naglapaw na sa 14 days mandatory quarantine pero ara sila gapon sa quarantine facilities kag wala pa nakapauli sa ila pamilya bangod sa gihapon padayon nagahulat sa COVID-19 test result nila. Ang problema ni Guru dito sa may NCR ni sa National Capital Region, abisan gani Guru di sa aton sa Region 6 daw kahinay, abot may nabilin pa nga mga resulta Action Doors ang OFW sta? Mera, pag Action Rex, nga wala pa nag-aabot sa Manila. Amo ng problema to sa Manila Action Rex. Kaya syempre dito yung main mong nga pag-abot sining aton nga mga OFWs, dito gid sila gina quarantine. Tiya mo na naging to ligad ang official man sa nga nga hensya man. Nga ipa-stop lang bala for 1 week, for a week ang pagpadala sang OFWs. Sa kay man medyo nagutok na to Action Rex mo nagdamo na pila ka libong mga OFWs. Ti karon naging sa nga paghangop ang OWA Action Rex. So kabay pa tayo nga solusyonan man nila kay hindi man hapos nga magpabilin dra sa quarantine facility Action Rex. Kung negative ka, do maano ka na Action Doors mo. Oo, syempre. Kung mag-positive ka, okay gina. Kaya kuanon mo gidang natalana nga tion. Pero kung negative ka do, maano ka na nakuway pa resulta. Correct. So, muna tanong i-ano man nila Action Rex, itinguan nila nga maano gina nila, ma-address. Labutan na to sang testing result nila to. Ang iban nga mga ginkwaan nila sang samples Ambot. Kung ginswab to bala nila, kung naubos na nila, tanan pang process to, kung ang iba ba si pending pa bala? Pending pa, kaya mo na iba no, gaulat pa sila gani Action Rex. Ay, Kag sa iban nga balita national, naghingyo subong ang Commission on Higher Education o kon CHED sa National Telecommunications Commission o kon NTC sa nga libre nga internet access sa online educational resources. Agod buligan man ang mga estudyante nga maka-adjust sa alternative learning approaches samtang pungsod ang padayon nga nagapakig-away sa coronavirus disease 2019 o kon ining COVID-19 pandemic. Ang mga hingyo ang ginpahibalo sa 8th weekly report ni Presidente Rodrigo Duterte sa Kongreso angot man sa ginahimo nga tikang sang gobyerno sa pagtapna sang COVID-19 crisis. Sunod sa report, ang libre nga access sa online educational materials ang magabenepisyo sa 3 milyones ka mga college students nga agud maka-adjust sila sa flexible nga learning method. Ginpathag naman ni CHED Chairman Prospero de Vera nga sa idalom sang flexible learning ang mga lessons ang igahatag sa mga estudyante, pinaagi ini sa online classes, take-home exercises, kag educational packets. Samtang subong Action Rex ginumpisahan na sang Senado, kaina pa actually sang aga, Mayo 19 ang hearing sang Senate Public Services Committee angot sa prangkisa sang ABS-CBN. Sabi ko gani kahapon daw ma-sign on na sila. Wala na dayon naman Action Rex. Wala na dayon, kaya mo na ning sa Senate pa lang tayo subukan mo na yung ginahimo nila Action Rex, nagapatigan sila sa hearing. Kaya ginatalakay sa karon ang sa ginatawag nila nga hybrid hearing Action Rex kay kay do ka virtual wala sila sa Senado nga dito may araman sila nga sila mga senador nga ara sa Senado do may ara sila sa Senado si amo to kagina sino gani man Ping Lacson si ang isa pagid bla
sino tong isa? Ginawala Si ko kita. Gatchalian? That's Sherwin Gatchalian. Oo, Si do siya Sherwin. tubla kay ina mo. Tiyaw mo na subong ilagi na Action Rex, ginatalakay. Ini nga Senate Bill 981 bala, aga nagatuyo nga ma-renew ang prangkisa sang ABS-CBN sa sulod pa sa nga 25 years. Ginatalakay man nila subong ang Senate Bill 1521 nga nagatuyo naman nga maghatag sang temporary franchise sa network nga valid naman ini tubtub sa June 2022. Tiyaga mo nga hearing subong ang ginapamunuan ni Vice Chair Senator Sherwin Gatchalian. Imbitado sa hearing Action Rex ang mga opisyal ng ABS-CBN Corporation, National Telecommunications Commission, Department of Justice, Department of Information and Communications Technology, kag tiglawas man gikan sa Office of the Solicitor General. Pila man sa imbitahan, amo sanday Senator Juan Ponce Enrile, retired Chief Justice Renato Puno, kag retired Associate Justice Adolfo Azcuna. Samtang ma-update lang ko sa world records ng COVID-19, ang infected sa bugos nga kalibutan, naglambot na sa 4,891,419. Ang nagkalamatay dire, 320,137. Ang mga naka-recover, 1,907,423. Diri naman sa Pilipinas, sa pinaka-latest... Sa top 5 mo da? Anong listahan mo? Wala ako nakakuha sa top 5 Action Rex. Pero pwede tagid i-search. Ikaw pa yes, yung... of course. Sa Philippines, na Action Rex nga record. Ang Pilipinas, as of May 18 kahapon, 4 p.m., mayara na sang 12,718. Ang nagkalamatay naman, 831. Kag ang mga naka-recover, 2,729. Diri sa Negros Occidental, siyam ang kaso diri. 4 ang naka-recover kag nagapabilin subong sa quarantine o kung facility quarantine subong ang 5. Sa Bacolod naman, 12 cases, 6 ang naka-recover, 3 diri ang nagkalamatay. Samtang sa bugos nga Western Visayas, 104 ka mga kaso. Sa bugos nga Western Visayas, 30 diri ang mga active cases. Kag 64 ang naka-recover, napulo naman ang mga nagkalamatay Action Rex. As of 4 p.m. na kapon. Yes, Action Rex. Kag kabayuntang, hindi na magsaka karon sa hapon by 4 o'clock nga report sang DOH. Correct, kabay pa. So sa top 5 Action Rex, sa bugos nga kalibutan, nagapanguna gidyagyapon ang Estados Unidos. Meron sila sang 1,550,294 ka mga kaso. Ang mga nagkalamatay naman nila 91,981 kag ang mga naka-recover 356,383. Ikaduha diri ang Russia nga may 290,678 ka mga kaso. Ang nagkalamatay 70,209 70,000 ang naka-recover gali Action Rex. Kamo nagkalamatay 2,722. Ay katatlo Spain nga may 278,188 ka mga kaso. Ang nagkalamatay 27,709 kag ang naka-recover 196,958. Ikaapat ang Brazil nga may 255,368 ka mga kaso. Ang nagkalamatay 16,853 kag ang mga naka-recover 100,459. Ang ikalima among UK nga may 246,406 kag ang nagkalamatay 34,796 kag ang mga naka-recover ay wala pa sa may naka-recover Action Rex sa UK. Not applicable pa naman. Yes. So, balita, nagikan sa Center sa Action Radio Bacolod para sa Action BBB, Action Doral Cabato. Sa balita sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Action Dorel Cabato. Balita gikan sa News Center sa Action Radio Bacolod, Action Radio Philippine Standard Time. Las 11:44 na nga aton oras diri sa pagpangalagad sa Action BBB. Ayos, sige, samtang araga. Paro hunay-hunay ang halos kalabanan sa ilatag sa mga puluyan ka init sang tiyempo no. Ito ka ginot siguro ay.
Ayo. Sige karon dugay-dugay lang inyo sining nga mga mensahe nga padala diri sa aton sining pagpangalagad. Karon lang dugay-dugay importante nga ara lang kamo tagsa sa tagsa ninyo ka mga puluyan nagapahunay-hunay, no? Kung wala man lang sang kaladtuan kag wala man lang importante nga pagakadtuan kag hiling nga gawon abi subong adlaw para lang dapat sa puluyan ninyo, no? Pod ang inyo sining nga mga anakis. Kaya mo nang importante gid sa tanan, no? Sige, kantuan tabi si aksyon din abuso sitwasyon sang palibot sang syudad sang Bacolod. Lantaon tabi ko ano ang sitwasyon sang syudad ta kag ti especially sa downtown area nga mo ning sentro sang senaryo subong adlaw, no? Lantaon tabi kung gaglinutok ang mga salakyan, ang mga dipasayrong salakyan, kamusta? May social distancing? Ba may nakita, gid ko diya ka nga jeep sa gyapon. Duwa na kadlaw nga labay-labay di sa idalom sa Action Radio. Way pagid na iya plastic. Way pagid na sang cover da. Way pagid na sang division da, sir. Na ano man naman. Malin pa na kahapon. Do pa kabal na gid na iyaw. Kabudlay man magambal nga kabalan ka man din, pero ti kabudlay gid iyambal galing mo. Pa kuha na gid guro na. Pa damol guyab lang. Pahuya-huya lang. Ti dapat kung anong ginasaad tada sa kasuguan ta mo nang himuon ta. Ibaloon tabi sa observation sa atos ning patrol we have action Eden Aboso. Action Eden, kamusta ang area sang Bacolod? Ate, ang akon unto na lang gaputi. Kagkalimutan pag ali Ano ko na, ay manapating kalimutan ko itom na. si paring Romo Pasaporte ga monitor to no sa barangay 17 subong sa imo. Te sir, mayo-mayo lang na nga pag-monitor may utang lang ko sa imo ang order mo. Te, kay init-init, gid Action Rex, porte, gid ka init, isang syudad sang Bacolod, lambot ni Guro, mga 33 to 34 degrees Celsius, Action Rex, pakatsagan nga kainiton, subong sa syudad sang Bacolod, tidugangan ko pagidaan, bote, nag-init na gid eh. May mo pa sila, haw? Wala na eh. Why na eh. Ano na gid eh. Correct. Yung iba Action Rex, nagapanaog lang di po no sa may SM Bacolod bala. Kaya ang iba ay ang SM Bacolod gali ambot ko nakasulod ka ano na daman may bukas na da. Action Rex nakasulod kita sa SM sang nagdigad nga Domingo. Pero may mga stores sa gihapon nga sirado, may araman sang bukas Action Rex, depende man kung essential goods gid sila o kung hindi. Ang mga restaurants dire bukas, pero for take out kag wala gid sang dine in. Kagati Action Rex ang hindi ka di maka tiner bala kumbaga hambal sang iba niya nga mambal sila nga kadto ka sa SM paliwaliwa. Hindi matabo subong kay ti ginpanubuan sang SM ang temperatura sa ilang nga aircon. Ati init gid. Oo, nag 26 degrees na lang to bala mo ang ilang nga ang ila din nga aircon Action Rex. So ang tuyo sa iban nga magpabulubog na sa SM hindi na gid matabo. Kagang iban nagakadto di ko ba sang wala pa lang ginpanubuan. Meaning do bukot sila tananda pero ti bugnaw mangguro gyapon da. Spacious man Action Rex kay ti hindi man puno gid balan. Kung panubuan kag kun ginasigahom nga mangininit na da ti ang tanan na da way man da pili tanan mo. Correct Action Rex kay tapos sa di ba centralized ng aircon do parehas na sa inyo balay? Bi ko sa imo gani ba niyo? Centralized lang ang pag-click mo. Amo na, tananang post nga sa bugnaw. Ako niya gani, click Action Rex mo do sa inyo. Yung gani, iya do, palakpak mo lang mo ga, dardayan. Amo na tirada da, no? Pero Action Rex, bago pa man ibala ang lockdown ng ECQ, kag ECQ nga ginapatuman,
ang iba nagapa-SM man para sa free wifi. Ti gintistingan ta patay ang ilang nga wifi Action Rex. Para ti hindi pag pinirant bala sa mga pumuluyo nya tuyo magpabulubugnaw kag magpahunay-hunay diri sa SM. Ti iba Action Rex ari lang gid diya nagabakal sang ilang mga kinahanglan, ang iban abi sa hardware kay ti bukas man. Pero mga parlor Action Rex na notice nato pagsulod ta sirado pagani eh. Ang sagwa yang mga barbershop, mga parlor, ang sagwa bala sang mga downtown area siya bukas. Nakita ta Action Rex mga sirado man mostly kay ti social distancing Action Rex mo do kabudlay man guro nga nagakuan sila. Pero may mga barbershop yang nga bukas yang iban niya. May mga Action Rex, may mga bukas man ang iba naga-home service magani no. Oo, home service pa ganing iban. Oh, pero ti ang iba niya nagalikaw Action Rex sa Gani issue man. man bala kay ti social distancing ng iban ti magunting buhok, mag-manicure, pedicure dira. Makapalapitanay sila. Alang-alang kung gagunting ka, antad ka, isa ka metro, ti paano mo naguntingan man? Ang resulta lang na tanawon mo unless siguro Action Rex kung pakalbo ka kay ang manugunting hindi na yung magbanta kung sakto na sakto sa piyak o kung paagyan niya lang na razor ya piyo na dugay-dugay. Ti piyo gida kung mag-antadanay ka mga duwa magpagunting ka ti piyo gid nga do kalambutan. Pero ining Mandalagan area bala kaga iban nga mga area sa doon kung may mga bukas na dira nga mga barbershop Napamangkot si Sir Elry ba si Sir Elry ka pamangkot kay ti basib lang magpagunting siya kuno karon blaw? Wala kaso ari man ko ikaw na lang magunting. Pa. Ako pa mabayad. Okay. Pro prepara lang sa kay kiwi ang gunting no? Ang gunting ka zigzag niya. Kay balo ka una gid nga ginahagilap nilang mga barbershop sa prangkang istorya ti 3 months lapit 3 ka bulan nga way ka pagunting ibang gani nag 3 months sobra na gani 3 ka bulan nga way ka pagunting kay expectation nga base ko mong pawan na next month tong COVID-19 pero tinaglala pa mo ning naglawig-lawig gawa daw kuana daw mga jeep frogs nang itsura sang iban. Tiyan mo nang gusto nila blang tani may barbero man, may barbershop nga bukas pero ti ano mo kay dala na sang social distancing pa sa gyapon mo. Hindi pwede. Pero speaking of social distancing man Action Rex, may ara sa gihapon yung mga jeep bala nga wala sa gihapon sang partition kadamo pa sang nakita naton nga wala pa sang plastic mga cover jeep? bala. Action Rex? Ang jeep? Oo. Kadamo pa kay na. Ragos dalong nga pungko daw. Kadamo sa nagalalabay. May nakita Action Rex siya nga ang iba hindi plastic cover. May ara siya nga ginbutang bago lang yung naglabay sa aton. Mga karton Action Rex siya mo ginhimo niya nga partition para may social distancing lang gid ang mga pasahero nga gasaka. May ara man padayon nagabiyahe nga mga tricycle nga wala man sang mga plastic cover pero ginasunod man nila nga isa kasakay lang Action Rex sa mo lang atubangan. bisan way plastic cover ng tricycle o kung ng salakyan mo basta hindi lang tama gikapuno kagabi kadamo sang naghingagaw yang dapat ang driver na mo makontrol sina mo. Kag Action Rex nakalabay kita bala sa downtown area damo nagahulap sang sakyan nga ang mga pasahero bala kadamo nagahulat kay pila man lang siya man lang makasakay minimum Action Rex sa kag jeep hindi subong. man full gid ang jeep nga nagbiyahe subong. Correct kay ang iban hindi pa man ready amo nang hambal nila wala pa mga partition. 40% siguro sang jeep ang nagbiyahe Action din since pagkapon. Correct Action Rex. That's why nga ang aton nga mga action nga tricycle driver nagapanaginot man Action Rex no nga makabiyahe kay actually naka-interview ta dito sa vendor man sa Libertad Public Market. Halin siya sa Banago. Nagasakay siya tricycle kay wala siya choice, wala iba na salakyan para kabaligya. Nagabayad sa 100 pesos pa kadto Banago Libertad. Grabe. Kag halin Libertad naman pa Banago 100 pesos man. Bali 200 back and forth ya. Do nagtaksi lang. Ang baligya ni nanay, Green Shell Action Rex, nga tag 20 ang tumpok. Hambak ko nay, ano ni ang matabo sa ginansya mo.
Hambalya ti ang ginansya ko, ma'am, amo nang ginapliti ko. Bauti, ang pagkaon, why na eh? Wala na Action Rex, balik na lang yun ang iya sining Sus. kapital. Ti may malabyan man sa Pero daan. may ginansya man siguro ah. May ginansya mga gulugagmay Action Oo. Rex at Ambalya. Kung Kadamo way sila nagidabing pulian. mag-pulis or sa balay lang way sa gamiton bla. Mayo na lang na. Correct. Kaya Dali mo na, kiti balila. ang salakyan bla kung kaisa mo ng problema kay ting plitihan tamagid ka taas man. Amo na Action Rex sa mga malantayan man. Kaya ti, ang aton mandaan mga petroleum products, doon nag-anunsyo man to, na Gani. magadugang naman sila kada litro. Ti sadyahanay gini, ang mga Doga motorista. sako man siya pakintaw. kada simana saka man. Diba kalaula na lang yung Subong mga adlaw tao. do pilang ginsaka to may sobra piso ang May isa tingkong to. iban. Ang kerosene to 2 pisos gito. Parte man ang saka Action Rex. Pero ti, amo nang hambal nila, new normal. Gani. New normal New Action normal Rex gid. nga. Miskan wala to, miskan di ka magtulok, ang iban nga tao, nagasuksok di Action Rex ang mask, ang face mask. Mayara gid it's a Mayara gid mga tao nga bisan ano mo kahambal way gyapon kapati pero may mga tao pagid nga gapati ya. Kaya Na may ang mga Action tabon Rex, sa gyapon ng ilang nga mga ilong da kag baba. dala na ti subong di gani, may galibo di Action Rex, so sorbetes, na bala, ang ginatulod-tulod, ginaiya bala, ang baresa sa sinang una, pero naka-face mask man si Manong. Okay. Ang iban bala Action Rex, no, apektado man actually mo ang ilang ang mga baligya, ang mga sidewalk vendors, bagid bala Action Rex, kaya syempre, mahadlukan ang tao bala, magbakal sa ila, kay basi wala nakita ang proseso, o kung pagsukob abi, wala naka-face mask, mga muna Action Rex, nga mga gina-take into consideration man, sang iban nga mga pumuluyo. Pero tanan ni Action Rex, dala na ni subong sa pang-adlaw-adlaw sang tanan, subong man sang social amelioration program. Do kanami naman lang kung naka-face mask ka kada adlaw kay daw maanad ka naman lang do ka sulhay naman lang sang imo nga panggawi amo gid Action Rex, importante karon balila nakatutbrush ka. No, gani man ti pwede mo man lang masimut-simutan Action Rex. Pwede mo man lang masimut-simutan. Amo gina. Pagka kunway maka-toothbrush dati, kada pusga mo, imo lang na iya tanan hakloon kay yara mo lang sa sulod. Importante ikaw lang. Ang problema, pag inibal Action Rex sa social amelioration program, kaya actually nakikangot kita kay Chief Master Sergeant Ramiro Gocotano, kay do ara na nimo, ari naman ni Action Rex sa sistema sang tanan, ang social amelioration program, nakakuha ka man o kung wala, do ginaisto. Dali lang kay balikan ta si Action din na boso parte sa sining pinaka-latest nga report dira sa CIDG parte sa SAPBLA. Kay daw damo-damo na to gawang nag-abot sa talatapan ni Sir Gocotano, no? Ang chief sang CIDG diri sa Bacolod. Action din. Yes, gid Action Rex. Kaya actually nagkadto gid kita kay Sir Gocotano, pero may gina-process pa sila Action Rex subong kay may tisuno sa iya, may mga gina-follow up silang investigation para man patigayunan man sa ilang nga mga operasyon with regard sa SAP sa gihapon. Pero nagpangabay man Action Rex si Gocotano sa mga pumuluyo nga hindi lang bala pag-intrahan Action Rex kabutigan kuno ang mga naga-walk-in, da kami naga-effort kuno Action Rex mo Galing nagakadto dira. kay depende naman na sa ila pag-assist siya kung mag-report na yung tao, normal lang na nga kung may kamaturan kag wala sila na yung ma-determine silang CIDG. Correct, gid Action Why Rex. na sila karoon obra Honda? Correct. Kaya mo hambal ni Action Rex, nagapangabay lang siya nga kung pwede. Nga ang mga ga-effort, gida ba lang, nga may kabutigan man, ay hindi na lang magkadto Action Rex. Iti nagadugang pagid kay di damo-damo dan Action Rex mo naga-walk-in sa ila, nagareklamo regarding ni sa social amelioration program. Pero tisuno sa iya, gina-cater, gina-id-id, gina-investigahan, isa-isa, gina nila Action Rex
para at least hambal niya kung posible palang masundan ato ang ginapasaka na nga reklamo batok man sa mga opisyal sang Barangay Felisa to Action Rex kumadumduman nagligad nga semana kay ti naka-file na to sang reklamo ang 7 to ka mga tagreklamo man. Kaya mo nang ginahulat nila ang resulta man sa investigasyon sang piskal kag amo pa lang ang isa to, amo pa lang nila file sang sa IDJ. Amo pa lang ni Action Rex kiti ang iban Ano kahinay si Ilayaw? Kiti suno si Action Rex ara bala ang may mga tagreklamo nga gulpi lang mag-walk in Action Rex tapos i-process na nila investigate tanan do naga-pull out bala kun Action Rex ang iban may kahadlok o kun nya ti nabalaan guro kuno dra pa lang pagkadto da sila magkuton decided kamo nga ipasaka taning kaso pag sila nga yes kuan dayon na data da kung ano ang kwan tapos conduct la investigation sa mga concerned da kag kung may probable case sa mo nang pag-file nila. Correct Action Rex kiti mo nang hambal nila gani nga although nga hindi mo man mahambal o sigit sa oras kiti syempre benefit na sang tao pero ang I mean kuno Action Rex bala ang oras nga gin tiempo or ginlaan da sa amo nga tawo kung giniimbestigar na lang sa mga kinahanglan imbestigahan ti mas madasig-dasig kag mas madamo pa Action Rex ang ila sini nga matrabaho. Pamati sa Action Rex. Pila asob today? Pilang ara sa ilang kamotaw? As of today, Action Rex, suno sa iya, i-check niya pa iya data, kaya sorry, wala sa iya nga opisina. Tinagapamangkot mo man siya sa iya mga personnel, pero adlaw-adlaw, wala gid kuno nga naga-zero, nga naga-walk-in sa CIDG office, nga naga-reklamo man, Action Rex. Pila ka barangay dang may reklamo sa ila? Do halos diri sa barangay sa 61 ka barangay sa siyudad sa Bacolod Action Rex may mga nagareklamo gid pero ti ara nagaagi tanan sa pagsala man nila ti kanya-kanya man Action Rex yung iban ko no ara personally lang ya bala personal man nga reklamo ang iban niya damo sila pangkalahatan nga to do may because gid ya bala Action Rex may weight gidya kumbaga ang ila sini nga reklamo. Gitawgan naman Action Rex Sir Bukotano pamatian naton ang iya sini nga pahayag. Mga update natin sir regarding sa social amelioration program. So far ma'am, as of now, patuloy pa rin yung mga working complainant natin na pumunta dito sa CBD Bacolod. So as usual, kailangan pa rin natin as per order sa CBD namin na pagkakapin natin yung mga working complainant para naman entertain natin, no? Patuloy pa rin tayo tumatanggap ng mga reklamo at sa mga sumbon sa mga particular doon sa mga anomalous distributions sa ngayon. Most probably natanggap natin na yung mga reklamo na hindi sila natatanggap dahil parang may pa politika na naman, may pamilya sa politika at saka dapat sana with fair and justice na rin na dapat nagindahin ito sa mga barangay officials na magtulungan tayo para pag-nagkalag na itong mga working complainant na pumunta dito para hindi natulong sa atin. So, actually may mga barangay na nagligad na pumunta dito. So, patuloy pa rin ito kung pumunsin barangay katulad na barangay ang kumanan lang. Mayroon na namang mga working complainant na galing doon. So, nirecord na natin, ibitigahan natin. So, kung pwede makakanap din yung ibigay para assist pa rin sa pasasagutin pa rin natin yung mga barangay kapitan at yung mga membro ng mga social workers sa barangay na masagot naman nila yung pagpapagigay sila ng tulong sa amin. Magkatikaksa naman sila maliban sa CIDG para naman mabigyan ng pansin ang mga reklamo ng mga barangay nila. Pero sir, sa update lang natin, ang naka-file pa lang sir ng complaint is yung dun sa Barangay Felisa, sir. Yes, ma'am. Barangay Felisa muna ang makailan na ito ni kaso with assistance of our second complainants. So, para sa investigation officer ng ibang barangay, ma'am, ang ginawa namin ngayon ay mag-house-to-house visit kami para may kanya natin personal yung mga complainant na mahirapan na pumunta dito sa opisina natin. Dahil sa ganitong napagkakag-COVID pandemic pa tayo. So,
Action Rex kabahin lang sang pagpahayag man ni Chief Master Sergeant Ramiro Gocotano nga mo subong tagpabuno sang CIDG Bacolod. So ni Action Rex ang balantayan ta naman kay ti may ginaproseso sila nga ginakontrata o kung ginapa-decide gid Action Rex ang mga tagreklamo nga kung i-push through ang reklamo Action Rex tindugan gid nila para ti hindi na mag-urong sulong kung baga ang mga nagareklamo nga ginapalambot man sa ila sining opisina kag matagaan man sang sabat kag hustisya Action Rex ang mga alegasyon sang sining mga tagreklamo. Ang ginaulat-ulat pa sang iban Action Rex base may additional pa nga reklamo kung matigayon nga matagaan sang second tranche sang ayuda tidalo man sang Social Amelioration Program ang mga beneficiaryo Action Rex sang first tranche man sang sining Social Amelioration Program. Ang importante na nga kung naranas kamot nila, aksyonan nila na kag kung way man lang sang kuan blada ng kabugaton ng ilang akusasyon sa mga concerned parties na i-disregard nila para hindi na magdamo pa bla kuanaw. Correct, Action Rex. Para dasigay ang ila sini nga obra kag team aksyonan tanan kay iti ang hambal sang iban basi sugid naman bala kag lambutan naman dason nga tohig. Ako na hambal sang iban Action Rex. Pero ti amo man hambal niya nga pangabay kag understanding man nga ti hindi na pag-intrahan bala Action Rex sang ilaya bala personal ka butigan nila para i-cater sila kag ti imbestigahan man sa aton CIDG para hindi na lang Action Rex mag-usik man sa oras, diretso-diretso ang trabaho, kag madasig ang manami nga resulta. Action Rex Situationer kag balita gikan sa patrol ang Action ni Action Eden Aboso. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Aksyon Eden Aboso, balita gikan sa Patrol, Aksyon Radio, Philippine Standard Time, las 12:06 ang aton oras. O samtang nagtimo-timo ng halos kalabanan, nakachibog na sang palanyagahon. Pag-relax lang kay tirahon ta ng mga balita sa aton sining mga action reporters. Ibaloon tabi ang daligi lang aksyon na Brian. Standby anay kay hibaloon tabi ang Baliacar Transit kay daw may mga pila pa ka mga areas diri sa palibot sang probinsya nga gindagsa sa mga pasahero. Mangisayod lang kita kadali Ma'am Jade Sibalios, siya rin sa Linyata, Media Public Relation Officer sa Baliacar Transit. Ma'am Jade, kamusta? Mayong udto? Mayong ugto Action Rex no kag sa tanan nga tagpalamati sang sininga programa. Oh, kamusta ang sitwasyon ta sa mga terminal subong, ma'am? Sa subong no siya do nakatawhay sang aton mga terminals diri sa Negros Occidental, particularly diri man sa Bacolod City. So ang mga pasahero subong naga-observe na gid sila sang social distancing no kag nagagamit na gid sila sang face mask. So nalipay kita nga nakita tana no at least na nagatuman na sila sang aton nga safety protocols. Unlike kahapon nga daw kabudlay gid palantaon ang sitwasyon kay naggilinutok sila, pero subong nga mainuras okay nang tanantang nga mga terminal, ma'am? Okay na siya, sir. Sa subong yani gusto gid namon magpasalamat no sa tanan nga mga mayors diri sa Negros Occidental sa pagbulig Manila kagapon no sa after sang panawagan ta nag-check man sila sa mga terminals, nagkalagto man to ganing iban ng mga mayor sa mga terminals sa diri sa Negros Occidental kag tinagbulig gid sila no ka upod man sa mga members ng aton nga Philippine National Police. Salamat gid nga madamo sa pagbulig nyo sa amon no sa gina-appreciate ginanamon sang dako ang gin-extend yung assistance sa amon. Pero may mga problema pa kita in terms ang pagkuhay pasahero, back and forth, talin sa terminal pa dulong sa Bacolod to iban pa nga mga areas?
Actually, so far, wala nagid sang problema, Action Rex, no? Kahit sila nangin conscious naman sila, kabalo naman sila subong, kundi sila pwede lang i-pick up on. So far, doon na-resolve tanan na ang problema. Amo lang ito kagapon, sang laga, na daw hindi gituod, maintindihan, no? Nga mo siya. Do ka problema, gid kahapon sang sitwasyon sa pagkadamo, gid sa pasero. Pero ang normal nga sitwasyon, Lunes siya, sako-sako gid man ang mga terminals na, di ba? Yes, usually among gina siyang gakalatabo, but wala tabala nag-expect na among gina siya kadamo sang pasahero nga magtagto digto kag wala gid nagatuman sang aton nga safety protocols, no. But maintindihan taman na nga gusto nila makapuli or makakagto sila sa ilang mga trabaho, but ang aton tani nga siguro man nila ang ilang nga safety bala. So far natapos na tuno nagtugag ito siyang sandako nga problema sa amon kag ang kakulba bala nga basi may ginahilanat dira kag may malatnan. So at least subong adlaw wala nakita sang problema, no. In place na ang tanan kag nagpasalamat gid kami sang dako sa tanan nga mga mayors, no, nga nagbuligid sa amon. Hindi ta na lang ni mahambal tag isa-isa kay bakit bala kung may malipatan kita kahuluya pa bala. So amon gid we really appreciated sa mga bulig nyo sa amon, no, nga sa subong tawhay na ang mga terminal pag ginapasalamatan ginanamon sang dako ang pagbulig nyo sa amon kag subong man sa members sa mga kapulisan naton diri sa Negros Occidental, madamo gid nga salamat. Ang rota tanan diri sa Negros Occidental ga function na, ma'am? Yes, ara, wala kita sang problema diri sa tanan nga ruta, no, na serbisyohan no. Ang ara lang sagwa sang Negros Occidental kay hindi pa man kita kabiyahe sagwa sang Negros Occidental. Like for example sa din nga areas ni? Hasta diri sa Negros Occidental, diri sa South, ara dira ang ang hinubaan. Halos tanan diri nga so bali ang boundary sang Oriental kag Negros, way pa kamuya sang ga-connect nga biyahe sinadira? Wala pa, sir, kay GCQ okay. sa subong. So, okay, may nagapamangkot diri blang Dumagiti, Bacolod, kuno blang ruta kun makalabay now? Amo man na ang sa Dumaguete, no, hindi pa man di sila katabok sa Negros Occidental. So, anang-anangon talang anay ang ang sitwasyon kay kung makita ang tanan ga kooperar kag wala na sang problema nung mga tuhaw nga mga pasyente, so posible i-open kini siya ang tanan nga mga borders, no. Pero meaning subong ang oriental side, oriental lang nga mga Vallecar Transit, yes, ang occidental lang anay. Yes, sir, that's right. So dito lang sila anay, ang diri sa Occidental, diri man kita. So, ginatunguan. Kung ta Bacolod, Bayad, Don Salvador, Benedicto to San Carlos, may arita rota? Yes, sir. Hasta sa may San na? Carlos. Hindi lang tagaling niya katabok. Hindi katabok niya sa Oriental side. Sa Canlaon, kay Oriental na siya. Pero San Carlos may ara tabiyahe. Okay, may Negros Canlaon ta, no? May Negros Occidental Canlaon City ta, yes, nga ruta ta ni? Hindi tada ka sulod subong, no? Kay diyan border. So bali ang Canlaon didto lang na sa Oriental side man maagi? Yes, sir. Dito Oriental man nga group. Hapon gani, no, mas mabudlayan man tong amon mga units magsulod, no, kay shadow to ka stricto sa Canlaon. So kun diin lang kita asta nga ginatugutan magbiyahe, so amo na aton nga ginasunod. Pero ang Bacolod, Talisay, Silay down to San Carlos, okay na yung biyahe? Yes, sir. Wala tasang problema. Subong, no, shadow katawhay sa mga terminal so at least na doon na dula na balang kulba ta. Unlike kagapon nga daw into alarming di sa tono, nakita ta halos tanan nga terminals ga pinuntok ang tanan nga mga pasahero. Gani so, man. Pero sa mga Vallecar Transit, may ara ka mo na encounter nga may mga bata nga upod? Yes, sir. Kagapon may ara, no, may ara gani nga ginpakita sa aton nga certificate nga halin sa barangay kapitan. So, ginakasubok ginamon, no, kay bisan pa na nga din pa na naghalin nga certificate ang tumano nato nang iya gin issue sang interagency bala sa aton nga sa probinsya kag diri sa Bacolod City. Meaning nga kung may bata nga upod, hindi gid kasakay sa Vallecar Transit.
Hindi, sir, hindi gina pwede. Kag ang mga 60 years old and above, kaya ng mga niyara, bala pre-existing nga medical condition. So like may diabetic ka, hypertensive ka, asthmatic ka. So hindi gina siya pwede, no? So kung pwede lang, anay, pahimuyong lang gid sila sa ilang nga balay, kay para nga wala bala sang kulba nga dalahaw. Sige. Ma'am Jade, thank you so much gid kag kabayunta nga sige naman ang biyahe. Parang ibandera nga mga ikalatuan, hindi na bala masablagan pa, especially sa wala mga personal nga mga salakyan. Finally, imo sini nga mensahe, ma'am? Sa liwat, no, kapasalamat man kita sa kooperasyon subong sang aton mga pasahero na at least na may ara na balasang sistema ang safety protocol subong nga gina-implement namon dira sa mga terminals namon, ginasunod na nila, no. Salamat gid nga dako liwat sa aton mga mayors, no, sa LGU, sa mga lokal nga kabanuhan, nga mga officials naton sa kabanuhanan kag kasyudaran sa pagbulig man nila sa amon pagsubong man sa miyembro sa aton ng Philippine National Police. Maraming gid nga salamat. Salamat gid, Ma'am Jade Sibalios. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. At least ang mga kaaksyon tadra nga nagpadala mensahe kung kamusta ng terminal, okay na. Kung basihan tang statement ni Ma'am Jade Sibalios, naghagan-hagan na. Hagan-hagan as in tawhay na ang mga terminals naton sa mga banwa kag syudad diri sa probinsya sang Negros Occidental kon may kaladtuan kamo via car transit. Pero ang palanaugan ninyo depende sa mga designated nila nga ginpahamtang nga mga waiting area or dira sila mapapanaog sang pasero mga kaaksyon, no? Sige Kantuan tanang balita gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office naka-standby si aksyon na Brian Morden. Ini may kang tanan sa 82 ka mga minor de edad nagkaladakpan nga nagbayular sa curfew sa Banwa sang Isabela. Ay maning sitwasyon daw. Ining mga kabataan ta kung isa pang tatapon taman ni kay kung hindi mo kung pabaya mo malang malayaw mo. Ibalaon tabing report ni aksyon na Brian Morden gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office. Yari ang report. We have aksyon Brian Morden. Aksyon Brian. Aksyon Rex sa kabataan pero himsog naman ang mga kalawasan Kay ning 82 Action Rex, mga naga-jogging ni sila kaina nga mga minor de edad. So natulupangdan sang kapulisan nga nagaligan-lagan sa highway sa Isabela. So pinang dakop ini sila tanan-tanan kag ginadala of course sa kapulisan, gin-check sila isa-isa. So may minor ini sila, so kabayunar sila, so kay Police Captain Joseph ang hepe sang Isabela PNP, nakabayunar gid sila sa protocol kag curfew for minors. Sila binagid nga may ara ya sang pagsulundan ang International Agency Task Force nga kung nagaedad ikaw sang 20 panaog, hindi ka pwede makaladay sa dalanon kung hindi malang importante. So ini sila tanan-tanan nakabayular gid suno sa kay partidas. So pinandala ini sila sa areas sa kapulisan kag ginpapahuway-huway anay ginpa-check sila kag sini nga mga tinyon action rex amat-amat naman sila ginpapauli pero gintaagi ini sila anay sa pagtudlo istoryahan sila, ginpabalo sila kaya iban ko diri way kabalo nga amo nagali ang sitwasyon. Dugay na Oo, tsakto sa action rex ang bali partidas. So sa pa nagumpisa ning curfew nga ini, way sa nagpati sang curfew nga ini, nag-jogging sila iya. So, hindi lang kay Tagay Isabela, ini sila tanan-tanan. May mga kaiping man, nga mga banwa kang syudad, yadra naga-inagi sila. So, 82 gid sila kabilog. Hindi man sila ginpapauli, nga sila lang. Ginpangtawgan, Action Rex, ang ila sini nga mga ginikanan kay para sugaton gid sila. So, may mga ginikanan nag-ako nga ang iban, ginhambalan nga hindi magwa, dungol gid, way nagpati sa ginikanan, nagmato-mato nga mag-jogging Action Rex. Pero nagapati si partidas nga ang jogging nila may mga normal ng sitwasyon.
Oo, ang iban diri sa kay partidas grupo ini sa diskarte nila nga jogging para makaladay gid lamang upod sa mga amigo Action Rexa. Ari si partidas angot sini. If minor sila or even below 20 lang sila, violation sa GCQ na. As nabilong sila sa high risk group. So, yun yung mga minor na violator sa takpan sila along sa highway sang Isabela. So, jogging sila mga about 5 o'clock in the morning. Okay, so after sa GCQ, bawal ang mag-jogging, sir? Yes, actually sir, hindi bawal na mag-jogging provided wala sila mabilong sa high risk group. 20 years old below and 60 or senior citizen or 60 above. Yes, amo nang ilang. So sila sir, mga ano ni sila, mga belong sila sa usually mga minors ni sir, taga 20 below. Okay. Wala sa senior citizen nga na include 20 below at minors. Ini sa tanan sir, 82 ka bilog, medyo minor gini sa tanan. Yes sir, mga 80% minor sir, kag mga the rest is 20 below. Kagang mga nakuha is not only the residents of Isabela, kundi from other adjacent town. Kung sa din naglagan sila going direct Isabela. Ano ba ito, sir? Wala sir. Siguro until now namon ang iban nga minor ginagamit nila nila ang jogging kay duman siguro nila wala ginabawal ang jogging. So ginagamit nila para makalagaw-lagaw man ka makamingle sa upod nila. So, sa clear violation, sir, social distancing wala nila gina-observe. At the same time, bawal sila niya as minors. Okay, so anong protocol nga ginahimo niya subong sila, sir? Sini? Subong, sir, by documentation subong na namon. So, hindi naman sa DSWD, sa women's namon, patawag mga ginikanan, papick up sila sa ilang mga ginikanan, pag gina-counseling before i-release. Kaya pamalog sila mga bawal sa GCQ. Action Rex sa morang palayag ni partidas angot sini. So nagpanawagan siya sa taga Isabela mismo, boss may makita naman sila nga naga-jog dira. Labi na gid kon nagalubo ang edad mo sa 20 anyo. So hindi sila magka-hadlock nga pang sikupon ini para pandalon sa police station kag ikuan man lang i-custody for a while kag papulion man lang Action Rex ano. So ang balita sa Nopo, pagkaroon ko ni Sapon, ang isa ka barangay kagawad nga binuno sang ginpasumon nga suspect. Plastar ko ni karon detalye sini, dili ni natabo kundi natabo ini sa syudad sang Kabankalan. Ano to? Ang kagawad? Ang barangay kagawad? Barangay kagawad. Tapos ginbuno siya sang ginsumon nga tao Action Rex. Sus, dra mismo sa barangay hall? Or check ko pa kay na di ko malambot si Madam Police Lieutenant Colonel Salve Pico. Kay tani amo ning targeton tagit sa Odto galing kay mo hindi ko siya ma-contact gidali kay Action Rex ano para sa kompleto sining detalye. Amo ang balita gikan sa Nokpo, Action Brian Morde nag-report una sa balita ng Aksyon sa Bacolod Action. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. thank you, Action Brian Morden. Balita gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office. Standby sa report ni Action Dale Salazar sa Bacolod City Government Center. Isa man ka masubo nga balita ho, bangod nga isa man ang patay, 5 ang na injured sa sining multiple vehicle collision sa satellite market sa barangay Talungon sa Bai City, Negros Oriental. Sinigid lamang aga. Amo ning pinaka-latest nga report gikan sa mga kapulisan sa siyudad sang Bais, Negros Oriental. Di ang mga developments ni kag progress report sining aksidente. Pertino. 5 ang pilason kag isang patay sa magluntad ang insidente. Pagkaroon talang ng mga kaksyon ni Web Action na Dale Salazar Anayho sa Bacolod City Government Center. Maki-update kita kay ay dutugo na no oras maabot ng mga OFWs diri sa Bacolod kay dawduan nimo OFWs from Negros Occidental kag Bacolod kag kundi ni Rectanis na ano oras ning abot nila diri sa aton sining lokasyon.
Kag Bacolod nagpadala sang sulat kay DOH Secretary Doke nga tugutan ang pagbalik sang misa sa syudad pero ipatuman ang preventive measures. Yaring kauna sa report ni Action Dale Salazar. Action Dale. Action Rex sa formal nga nagpadala sang appeal ang LGU sang syudad sang Bacolod address kay DOH Secretary Duque, no? Action Rex angot ini sa pilarman sang pila ka mga church leaders diri sa mga syudad sa Bacolod nga kon mahimo tugutan ang pagpatigayon sa mga religious activities at hangay sang misa. Action Rex pero 50% lang sang kapasidad sang simbahan, no, sa mga manugsilimba ang i-allow sang mga simbahan. Action Rex diri sa may syudad sang Bacolod. Ang sulat ang napetsahan kahapon nga adlaw Mayo 18. Action Rex kay gipahayag diri ni Vice Mayor Sida Familiara ng chairman sa Bacolod IATF nga sa idalom niya sang guidelines sa gin-issue sang National IATF maximum gid lamang nga 10 ka mga persona ang gina-allow in kaso nga may mga mass gathering nga patigayon ng Action Rex sa isa ka lugar. Susunod diri kay Familiaran ginatestingan sang syudad nga mag-appeal, no, sa gobyerno nasyonal kay base pamalang ma-reconsiderar, no, or mahatagan sang approval dito sa babaw. Action Rex kaysa diri kay Familiaran lakip diri sa mga preventive measures nga ipatuman in case nga aprubahan sang National IATF amo ni siyang social distancing 1 meter apart sa mga pulungkuan sa mga simbahan, pagsuksok sang face mask, disinfection every after activity sa simbahan. Action Rex kag pag-spray man sang alcohol sa mga manog silimba kag syempre ang temperature check. Action Rex nasaad sa sulat ni Mayor Bing pero antes lang nagsulat na check na nila mga simbahan di kung okay na ni. Action Rex ati kabalo naman suno sa alkalde ng Butang dirin nakaibalo naman ang mga simbahan, no, mga church leaders angot sa peligro nga tuguton, no, sa sining pag-resume sang mga misa kag religious activities sa mga gani ang Mayor Bing nga 50% gid lamang sang kapasidad sang mga simbahan kagay sa mga bus terminal. Action Rex kung may mga social distancing man sa mga public transportation parehas man sa mga pulungkuan sa mga simbahan nga 1 meter apart may mga markings, ano, nga ibutang. Ang hambalan diri ni Familiaran naglaom siya nga tani before sang sini nga Domingo subong nga semana nga may masabata tani may feedback na ang gobyerno nasyonal kung bala i-allow o kung hindi kag mastik sa gihapon, no, nga pero may mga areas na nga ginpanugutan, no? Wala pa Action Rex, wala pa Action Rex. Kaya ang sabahin sa LGU sa Bacolod, whatever man nga mga guidelines sa gina-issue sa babaw, gina-comply man lang sa LGU sa Bacolod City. Unlike sa iban nga lugar, Action Rex, no, like sa iban nga mga LGU, may mga mass gathering sila nga gina-tugutan, no, like for example, Manog Silimba, dito sa Iloilo, meron din sila Action Rex ang sining policy nga pwede lang, pero am na ganing strict sa gihapon nga mga preventive measures kontra COVID-19. Nabutang diri sa sulat ni Mayor Bing nga kung tugutan ini mga religious rites, services, ag sacraments, pero may sa mga precautionary measures. Action Rex pero siyati mas mapabakod pagid ang mental kag spiritual health, no, nga kinahanglan sa pagpakig-away kontra COVID-19. So mula to ang hope, no, ni Vice Mayor Familiaran nga kung mahimo antes ang Domingo nga adlaw mayroon na sang sabata ang national sino mapatuman ako narakasulod simbahan man, for example sa katedral. May mga naman Action Rex, may mga staff and volunteers man ang simbahan, no, nga i-assign ang i-assign para gid lang strictly bala, no, mapatuman. Dapat balukan naman sang Pinoy ran ka hindi tanana ang ibandra ka lugtasan. Action Dale mo lang taon nila nga amo ning sitwasyon ala makuan pagid magilot pagid. Madasok man. Pero makikadamo sa nag-appeal Action Rex sa kung mahimo ang misa, no, isa man sa pinaka-importante nga aktibidad, no, ilabi na sa kultura. Kagang mas guidelines guro tagpila ka misa di sa Bacolod daw? Tag-tatlo? Ikaw i-allow Action Rex kutob sa tanan nga simbahan diri sa syudad sa Bacolod, pwede na sila makakandak sang misa pero under sa national guidelines sa siningang matinion. Okay, ang what I mean kundi hindi man mapuno ang simbahan kundi butang sa second mass da or third mass or fourth mass da. Pwede na siya. Depende sa mga feedback sa National IATF kung bala may isat man sila nga guidelines para masiguro lang nga hindi magbinagsa
ang mga tao. Action Rex. Ay, kung first mass ka na 5 o'clock, tapos may 6 o'clock ka, may 7 o'clock, may 8 o'clock ka, apat na nakamisa nga daan, kundi makapili sila kung ano oras gusto nila nga. Basta 50-50 lang ang maiguan sa simbahan. Para ligwa, no? Makapili ka para ligwa ba? Papili ka sa imong nga schedule. Action Rex. Kung may isa ka misa nga nag-aalalawas, no? Ang mga malugsilimba. Ibanti nagakuha sang pulungkuan bisan sa sagwa na lang sang simbahan. So depende na sa mangin feedback sang gobyerno nasyonal ang para diri sa siyudad sa Bacolod gin relay or gin padala man lang ni Mayor Bing kung ano diri ang sentimento sa mga church leaders diri sa mga siyudad sang Bacolod. Dari pala ni Vice Mayor LC the familiar ng chairman sa Bacolod IATF. Under the guidelines, hindi pwede mo. Sa DCQ, maximum of 10. So, si Mayor, ikapalo man lang na guideline. So, kung sila want to appeal Bali, ano, Vice, ang ginaduso sa mga church leaders, Vice, maka-hold mass and pila ang capacity sa sulod sa simbahan? Well, ma-implement sila sa social distancing, 1 meter. And that may mga preventive measures nga no mask, no entry, may thermal scanner, may alcohol. Okay, so as of now, Vice, wala pa sabat, no, sa national? Wala pa. Okay. And the whole thing before Sunday, may ara na sa may sabat ng national interagency task force. Ang kanya yun, ito ginadress ko kay Secretary Joke. Sunod sa nabatian na si Bacolod Vice Mayor LC Familiaran. Ang COVID-19 update naton diri sa may siyudad sa Bacolod 30. Action dahil mangkot ko ano yung gangkasanay ni sa motor, puro laki pwede na eh. So, Action Rex, tikon ba siya nato ng palayag sa LTO Region 6 kahapon nga daw, bawal gudya ang kasanay. Pero, ang video message ni Bacolod Mayor Bing Lunaldia, no, sang weekend, pwede ang mag-asawa kung magadto sa trabaho, kung magbakal sa mga essential goods sa Action Rex. Pero puros lalaki ya. At hindi, wala man mag-asawa. may naglabay ko no sa Burgos Locsin, no? Single nga motor, gang kasanay, 2 ka lalaki. Galing kiti, basi kung ginagagi man lang sila, wala pulis mo. Kag basta Action Rex for emergency cases, pwede gid no, makaangkasanay like kung mga medical reasons dira kagkuhan sa tion sang emerhensya Action Rex. Bisan laki-laki pa sila. Yes, pwede Action Rex. Basta emergency. Basta emergency. Kaya sino kami bingti ang PNP among mag-assess on the spot kung ang mangin rason. Sining mga riding in tandem sa motorsiklo Action Rex. Wala pa Action Rex ang estimated time of arrival ining mga third batch no sa mga returning OFWs diri sa may siyudad sa Bacolod kag Negros Occidental. Kay sunod diri Councilor Israel Salanga wala man ganin ibaluan kung pila bala ka mga Bacolenyo kag pila ang migranse ang sakay sang to-go malasakit voyage Action Rex nga barko. Basta estimated ang ginapaabot diri sang syudad. Today sila mag-abot Action Rex. Ano oras ning dungka yan eh? Wala pa Action Rex ang feedback, no? Why niya coordination niya sa local ding nagpasakay ni sila? National siya Action Rex. Actually, ito yan siya program ni Senador Bongo. Unlike, pares naman sa mga previews. Si Bongo ay ginadiga coordinate de? Amot lang. Kaya wala mga baluan nga sa at least. Si Sir Elring, hindi siya makakoordinate man? Pwede lang ka-chat. Pwede lang ka-chat da. Nga, may ipadala kami da ha. May pasakayin kami dito. Amunis lang ang mga OFWs. Kapos gilang na. Troy agencies gilang na. Ano Senator Bongo. Kay Bongo galin eh. Iyan Action Rex sa programa. Ang gin-umpisahan. Naman na gani, hindi pagkait may baluan sa 88 ka mga returning OFWs. Pila ang residente sa Bacolod City. Kag pila ang residente. Ibati ko daw half-half ni ko, no? Half-half Action Rex. Second half tayo ni 44. Kaya wala labot sa bungad daw. May another batch pagid, no? Sa buwas? Nga daw Action Rex. So, massive repatriation no? Kung si Councilor Israel Salanga. Kung yung problema, wala may baluan kung ano oras ni maabot ni.
wala action Rex. Kinawala naman ng feedback ni Councilor Israel para at least mabantayan dito sa Bredco Port ang pag-inabot sining mga returning OFWs nga i-subject man sa gihapon sa 14-day mandatory quarantine kag RT-PCR test. Dito sa mga syudad sa Bacolod, may 30 pa ka-pending nga mga swab test results ang ginahulat sa karon sa Bacolod City Health Office Action Rex. So 30 Action Rex. Kay sunod rin kay Dr. Tante, ongoing man niya ang pagpatigayon nila sang test Action Rex, especially sa mga medical health workers na nagabatsyag mga sang symptoms sang COVID-19. Ongoing, wala labot sa 30 base sa siling nga mga inadlaw, may ipadala naman nga mga swab specimen ang aton siling nga mga otoridad diri sa may syudad sang Bacolod. Ang balita, gikan Bacolod City Hall, ginadulong sa inyo sang CL-Pito-Pito. Sa mga ka-action natin, hindi magkalipat na maginom sang CL-Pito-Pito ang orihinal na herbal dietary supplemental liquid. Ang CL-Pito-Pito ang himo sa panabang palaya, mangosteen, mangga, pananchina, guava, kaghani. Importante nga panundong sa publiko nga ang original nga CL-Pito-Pito na butang sa 375 ml nga plastic bottle. Kag-green ang iya sining nga taklo. Kung mahimo, likawan ang pagbakal sang CL sa mga house-to-house pang magdiretso bakal sa mga butika. Para sigurado ka garantisado mag-inom sang CL-Pito-Pito para sa aton ikaayong lawas. Laking CL-Pito-Pito, laging panalo. Update kabalitan sa Bacolod City Government Center. Ang action niyo, Action Day Salazar. Una sa balitaw na sa action sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Thank you, Action Dale Salazar, balita gikan sa Bacolod City Government Center. Dali gilang anay, relax mga ka-aksyon, mag-CL-Pito-Pito kita. Para siguradong sigurado, mabakod ang aton sining immune system. CL-Pito-Pito mo ni kung kaysa nga gamay lang tipyada blas ang balatian gabatsyag gilayon kay ti ang imo sining immune system maluya. Pero kung mabasko gina, kung naka-CL-Pito-Pito ikaw, no? Kag ti ang CL-Pito-Pito natilawan na kag napamatudan ng maayo ini batok sa mga balatian labi na sa ginabatsyag tang high blood, hemorrhage, kidney problem kag iban pa madamo pa mga kaaksyon nga ginabatsyag ta sa lawas ta. Kagang manami diri ho aryo ginapalimton tagid sa tanan likawan gid naton ang piki nga CL, no? Nga nabutang sa mineral water plastic bottles o kundi ganiara sa lapad lang butilya. Hindi gid kamo magbakal sinaha. Kay mabudlay. Basi kung instead maayo matigok lang tungod sang CL nga ina, no? Nabutang sa mineral plastic bottles o kon lapad bottles. Why na magagis insakto nga proseso? Dala sa syudad sa Bago may nagabaligya pa na kuno ho. May mga butika pang naintuan sila. So hindi gid magbakal ha. Kay kabudlay gid sina. Ang importante, magbakal sang CL-Pito-Pito sa mga suki ninyo nga mga butika o kon parmasya. CL-Pito-Pito, kay kung ikaw laking CL-Pito-Pito, laging panalo. Sa mga kaaksyon ta Malakay Finance Corporation, basi nagakinanglan kamo house and lot property or land title loan, vehicle, truck, heavy equipment or card loan, pension or retirement loan, Malakay Finance Corporation, yara lang sa Santo Niño stop sa Barangay 2, Bacolod City, tabok lang sang Pure Gold Banago. Pwede ka tawag sa 433-4309 or 433-4307. May mga branches sa Malakay Finance dira sa Victorias, La Carlota, Kabangkalan, Sagay, Bago, Cadiz, in San Carlos City. Malakay Finance Corporation, Santo Niño, stop sa Barangay 2, Bacolod City. Tabok lang sang Pure Gold Banago. Pwede ka tawag sa 433-4309 kag 433-4307. Ordinaryo kag komplikado nga kinanglanon pinasay nga solusyon. Serbisyo Kampiyon, Malakay Finance Corporation.
May lang pag-monitor dra kay Paring Amik Garciniego ho, ga-monitor si Paring Amik Garciniego kag kalakip man kay Madam Virginia San Antonio Olpenda dra sa Barangay Estefania. Action Rex mangkot lang ko kung pwede kami kagwa magsimba kay senior citizens kami. Salamat gid from Celine Homes, Barangay Estefania. Hindi gid gyapon guro madam gamay lang at tinion sa mga kabataan tablag kag mga senior citizens ta 60 up kag 19 down never gid no. Budlay gid pag-relax lang anay. Kay Selre Bardoco Dantos no Tanmon. Grabe nga mga ngalan ba? Malang nga pag-monitor kay Tatay Doming Sandot nga always gid nga pamati sa La Castellana. Eric Briones may lang nga pag-monitor dira sa Dangkalan Ilog. Eric Briones kay Richard Esmeralda sa Bangga Mayor Isabela sa Pizza Handra. Good nun lang, no? Good nun. Kay Marivic Gerogo Kita-Kita, good nun, Action Rex, kami diri sa Banago. Ayos, good morning. Good nun, Madam Marivic Gerogo Kita-Kita. Ay, pwede kita-kita, gida. Sa kay Mayros Langkoy, may lang pag-monitor dira sa Barangay Villamonte, sa Herbias Dos, tamyaw lang kay Budok, kay David, kay Klikli, Kimpi, kag Rodel, Mayros Langkoy ang panamyaw. And Junilo Gonzaga, may lang pag-monitor, Rex ano kuya? Junilo Gonzaga na nang pamangkot mo naman. Paring Binji Felisario, may lang pag-monitor, linya monitor lang ko diya. Paring Rex, gadulom naman ang Manila Parikoy. Gali ka. Sige, paring Piding. Paring Binji Felisario. Mary Jane Saludares, may lang pag-monitor. Mary Ann Grace Mahilom, good PM lang. No? Ga-monitor las punta pader. Hay Mama Agnes Alyanes Kaglen. Gapamati, subong. Ayos. Kag kay Ernie Grijaldo, may lang pag-monitor. Ernie Grijaldo, kag Grijaldo family sa Candomarao. Ayos. And may lang pag-monitor sa kay Lerna Regala. May lang pag-monitor watching from Celine Homes. Lerna Regala. Salamat din. Ayos. Kamusta lang ang sister ko si Lorena Bantigue and family sa Zone 1 kag sa Barangay Zone 3 sa Barangay Batabla. Barangay Zone 3 sa Bata. Sa Bata. Kugali nga si Ronald Regala and Regala family sang Pulupandan. Ayos. Dagang salamat gid Madam Lerna Regala. Kay Maggie Vicino, may lang pag-monitor. Dapat Action Rex sa mga madakpan sa curfew hatagan sang multa. Hindi gani bago sila buyan, palimpyuhon sa dalan. Hindi gani pahilamunon para madudla sila, picturean tanan sila para mahadlok sila. Amo man na. May lang pag-monitor kay paring Ronnie Gordon. Ga-monitor siya subong samtang naga-paliwaliwa. Bago paliwaliwa ka na paring Ron, Kay Carlo Ibisate, may lang pag-monitor. Damo daga jogging ko nos punta taytay. Sige lang, kay kung maagyan sang pulis, amo man ang problema, no? Amanda Arindon, may lang pag-monitor. Clarified jogging every 4:30 to 5:30 pwede 60 up age and 20 down. Hindi ka ni pwede senior citizens kag minors, no? And including na sa amo na nga pangidaron. Alex Pila, may lang pag-monitor dira sa Handumanan. Al 5 de Nobyembre, Carlos Miranda, may lang pag-monitor. Jo Marie Formentera, kag Jenny Perez alias Jack Balaan sang Binalbagan. Jo Mara Balyo Alyo, may lang pag-monitor, no? Sige. Lorna Cabales Iluran, kalawig gid sang inyos nga mga mensahe, pasensya gid ha. Kag Stephen De Los
Reyes. Kay Bams Niniel Cabalida, Lani Tolentino, Gian Recicio, Hazel Alvarez, may lang pag-monitor. Inday Blasa, and Roland Batiliano. May lang pag-monitor Roland Batiliano, kag kay Rico Wood, kay Rijan Tan Villalon dira sa Barangay Purisima, kay Jocelyn Libon Dispoho, Elsie Jaime Trestesa, kay Jessica Seridon Chavez, and Ginny Murillo Calabasa. Ay, grabe. Ginny Murillo Calabasa, kay Roland Batiliano. Ayos, sige. Ang iban sini, pagkaronan ko lang, kailangan langgid ko sa tiyempo. Standby mga ka-aksyon. No? Magbalik ang aksyon, balita, banat bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante ng mga pahanumdum. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sino ang may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya, o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions, at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19. Para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at
at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions, at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19. Para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga Aksyon Radyo Philippine Standard Time, las 12:52. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. Kagkaroon, balikan natin ang Aksyon Balita. Banat, bulig. Mabuhay po sa lahat po ng
nakikinig sa Action PBB. Ito po, si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Action Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Action Radio. Aksyon Rex Canto, kinikilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon, balita, banat, bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Pabalik kita diri sa atong sining pangalagad kadtuan tanang balita ni Aksyon Eden Aboso gikan sa Kapitolyo. Kapitolyo Provincial may pangabay sa uwaho angot sa pag-repatriate sa mga returning Negrense kag mga OFWs. Yaring kaundan sang report ni Aksyon Eden Aboso. Sa Kapitolyo, Aksyon Eden. Action Rex nagapangabay sa Overseas Workers Welfare Administration si Attorney Rayfrando Diaz, Negros Occidental Provincial Administrator, nga tingugon ang pagpapauli sa mga overseas Filipino workers o kon mga stranded Negrense agud magsanto sa kadumuon sang mga hotel o kon pension houses rooms agud hindi mauyangan ang gasto sang ahensya subong man sang gobyerno probinsyal. Halimbawa, Action Rex ni Diaz nga kung may 20 ka OFWs nga ipahamtang sa isa ka 50-room capacity nga mga pension house o kon hotel, ginapabayaran sang tagdumalahan sa mga tululugan ang 30 ka mga kwarto sa pihak nga wala sang may naga-occupy. Tisino kay Diaz, may kabudlayan sa gihapon ang komunikasyon sa tunga sang probinsya kag sa mga nagapadala sang returning OFWs. Bangod wala sang eksakto nga komunikasyon kag detalye nga ginapadala sa gobyerno probinsyal. Naibaluan karon nga adlaw may 88 ka mga OFWs ang natalanan nga mag-abot apang wala sila sang ideya kung pila ang residente gikan sa syudad sa Bacolod kag pila man ang sa nagkalain-lain nga lugar diri sa Negros Occidental. Natalana nga may mag-aabot man nga isa pa ka barko nga may sakay man nga OFWs buwas nga adlaw apang wala sila sang ideya kung pila ang mga sakay diri. Pamatay naton si Attorney Rayfrando Diaz. Sa ibig na gabay kaya ipakabalo kung pinagid sila. Kung doon sa number nila, yung sunod pa sila sa hotel proportionate man ang number of rooms. Kung bangiti mo lang ba sila ako nakabilog, nawal man na butang pa sila sa hotel na good for 100. Yawan sa bayad just for a few number of people. Pero ang food yung nabaydan, equal to the number of rooms. Yung nabaydan sa uwa. Ginabigit siyang uwa. Ang asang hotel, ang bilog ng hotel para siya. That's what I was telling uwa. Para hindi ka mag-usip oras, hindi ka mag-usip manpower, pag hotel room, sa kwarta, you have to be able to send home damo kami, hindi ito gitay-gitay. Kasi kung mga nurses, lagi na rotation kami, amat-amatin pa karon, hindi sa 1,000 OFW, sabi, sa lima sa pulo pa nakabats, matapos kapuli din, yung pag-20 na, hindi naglawag pag-hid. Samtang Action Rex, magapauli na karon nga adlaw ang 18 sa 37 ka mga returning Negrense nga ginpaidalon sa 14 days quarantine period sa Mambucal Resort sa Banwa naman iya sang Murcia. Tisuro kay Attorney Diaz, nagkakompleto na sila sa mandatory quarantine kag nagnegatibo naman sa ginpatigayan nga rapid test kag RT-PCR test. Dugang pa bago sila igadulong sa tagsa nila ka mga puluyan, liwat sila nga ginapatigayunan sang rapid testing agud masiguro nga hilway sila sa COVID-19. Balita gikan sa Kapitolyo Provincial, Aksyon Eden Aboso. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo.
Thank you, Aksyon Eden Abuso. Balita gikan sa Kapitolyo Provincial. Matapos ang balita ni Aksyon Eden sa Iluanta, si Aksyon Eric Magbanwa sa Bacolod City Police Office. Maki-update na sa sining kamatayon bla ni Gerald Cuadrajo. May 3 kuno kaanggulong ginalantaw ang kapulisan sa Police Station 2. Yari ang kaundan sang report ni Aksyon Eric Magbanwa. Aksyon Eric! Action Rex! Yes, I'm in now on your number 1 undisputed program. Okay. Ito lang kita na? Arada kay Ma'am Jade. Aw! Tumauya man ta ba? O sige Okay. Just relax and take your seat, Action Rex, no? Because I'll be there. Ayo di purma. Hindi ang wow. Manaya-naya sa buong panahon Gani, no? Daw mananaya, pero daw kainit man. Kainit ka daw kagalom sang tiyempo, no? Si paring Joseph Martin Yulo, monitor gali, ho? Sali na siya? Tagay ni Garani. Ay, titamo na dakuan, sisi, talapa. Paring Joseph Martin Yulo, may lang pag-monitor da sa imo, Pare Joseph, musta yung talaba sa hinigaran? Okay lang, Abi ko pa, silisay ka mapaglalakot. Si pare Jerry Hontiveros, ara mangliho. Ay, si Marino Jerry Hontiveros, always na. Parang Jerry. Daw ka problema na siya Ga problema san? May mga kliyente na sa blakot na mapuli sa Mindanao mo. Dito, way pa ko signal subong ang biyahe. Way pa. Way pa, dalang nanay pare si mo Ito maputo na sa gani, no? Mawagak ng puro ni Maninoy kasi daw siya nga suporta sa mga kliyente na nga na-stranded man bla. Amang mapilalag 20 bilog. Bakadamo. O hindi pa na ikapulit na sila lugar sa Mindanao. Ito ay pabiyahe mo. Galing. Good night, ka. Good night ko na paon na animal ko kaya butlak pa ning adlaw magulukod. Kaya pangita ka kasi mo galgal, no? Sa kay Gay Agisando, oy kay paring Nono Agisando galida. Paring Nono. Lang pag-monitor da paring Nono. Hidala kami ni Paring Rex sa imo, no? Kamusta na mga kasag na kurusan sa kag mga pasaya, no? Okay lang Gapanguros man lang gyapon. Okay, good paring Nono, no? Steady post paring Nono. Paring Nono kag Marie Elizabeth Agisando dra sa manuling kawayan. Ay Marie Elizabeth da. Kay paring Rowela nawan si Roma sa sa isla way siguro go baligya sa Libertad ay. Isla sang Purok Isla. Purok Isla sa Villamonte. Sa Villamonte. Di ba si kung pigaw pagwaon sa mo nang urubay sa kabaligya isda. Basi kon manok na yang nga baligya. Manok abi ko isda. Manok na yan. Manok lang bilog blay ng Dress chicken. Okay. Basi masusobra da pre. Ate arabi na Ayo di purma. Ano gusto mo bilog kang half. Wala slick mo na pre. Amo na ningga. Amo na ng COVID-19 na lang mag-share kita, no? Mag-share, Action Rex. Ayo di purma. Share the sunshine, no? Nang ginatublag mo ginamiyang kabubuton subong. Ay, so si Migo ta na nga doon, mapos man na palapitan, no? Paring Noel sa Roma. Oo, paring Noel. Mapos palapitan, kag mapos man ganita, no? Gani. Siling ni Gay Agisando linya may COVID kuno ang kasag to. Away na na COVID. Bahala may COVID basta may kasag, no? Ang budlay lambid. Ayo di purma. Wala na yung COVID sa May kasag, tambok subong sang kasag. Tambok subong sa sang kasag sa believe me. Ang aligi. Galibod to sa amon to. Tambok subong sang may mga aligi pa. So kung kanina nga may nga kasag, kita manggat lagkogit. Dang sa Rostuan, regular nga kasag. Subak mo sotan? Hindi man na. May bisan na kuano mo lang. Ako bisan dako-dako na lang Oo, basta importante. Ayo di purma.
Nangaluloy ko, alam lang alawas bla. Oo, gani. Kaya araya ka puno ng alokabaya sa tambok. Hapit ka lang turo siling ni paring Rowel anawan si Roma sa Libertado. Sa Libertad. Kaya tutong iya pwesto, linya hapit lang di parikoy, buwas. Ay, jali ka. Diba alang-alang tada pare Noel, no? Sa dason na. May kuhan man, no? May kabiyahe man Libertad, kuhan, Center Market. Tika nugon sang iya ng D-Max, hindi makadeliver. Ayo di Purma. Patugod-lugoy yung mga primo D-Max. Patugod-lugoy na pala, wala kiopas. Gani man. Pwede ka magalibot sa bisadig nga malparahis ang Bacolod. Pwede mo chikon kaglantawon ang G&G. No. Mas may nagiging kung luto nagiging primo. Mas ano? Luto, bla. Inasal? Oo, para nga pag-abot, bakbak tayo. Ayo di Purma. Bakbak Hilo ko lang kung luto na, pag-abot na, bakbakabon na ng bahaw. Kung sa solve na ang imo problema, Axorex, no? Kag sa wala lang ang COVID epekto sa lawas. Ano ning latest nga pagpatay kay Gerald Cuadra ni? Well, Axorex, tatlo di subong ang gulong nga ginausoy sa nga ato sini kapulisan. Number 1 tiya mo ni, hindi madula ang ginatawag nga drugs o kung lang si Hanay sa droga. Isa ina sa mga gulong nga ginalantaw sa pulis naton. Number 2, Axorex, ang posible kontra ni Gerald Cuadra, no? Kaya man ang estilo, kag ang manera sa pagtiro si Axorex, damo igo si Gerald Cuadra mo. Ay, pilang igo ya? Siyam ka bilog igo, Axorex. Siyam ge? Oo, siyam ka igo, siyam ka pasiyon na recover sa 45, kag may duwa pa gani ka slug sa 45 caliber pistol mong ang na-recover, no? Do pilatong no batian nga lupok to, pito, Pito. lima? Oo, pero ang igo ya, nalantaw, siyam ka bilog, Axorex. Kag ang basyo nga na-recover, pilaya? Siyam ang kabilog, 45, oo. Kag may duwa ka slugs nga bala nga naglusot bas lawas siya. Duwa ka bilog, aksyon na Rex, no? Kag ang katatlo, diri nga isagid ka magasin, gali ni kung isip-isipon mong kung short magasin, gidaw, isagid ka magasin ang Oo, ginubo kag asige pala nga pagtiro, kag bunira, Black Sox, nandun may kainit bla, sipa bla nga siyam ang igo sa tao, pero mo siyam ikabisis. So, hindi gid siya pagbuhi, on bla kung nagatiro, bla? Yes, actually, gusto lang ang imong theory nga posible hindi magnubo sa isa ka magasin ang nagamit sang suspect sa pagtiro, kaya alos talan, nagsulod gid ang bala mo. Kag isa man lang itong nagtiro, di bla? Isang driver to? Oo, isa man lang itong nagtiro mo itong nag-helmet, bla? May posibilidad kung hindi extended ang iyang magazines, ginuubos sa gini. Oo, nag-ubos siya sa isa ka Magi-Action Rex, no? Ang ikatatlo, direte, posible trabaho, kag negosyo. Pero ang sa trabaho kag negosyo, ginausisa pa ni karon ni Police Major Sila Cabana kung ano ang obra. Anong trabaho yan eh? Amo na kana ginausisa pa ni Cabana kay may information siya na bato nga may obra ni kuno si Gerald Cuadra. At the same time may negosyo. Tiyan mo pinakaroon ng discovery sa police station number 2 kung anong obra ka trabaho, no? Obra, trabaho ka negosyo ni Mr. Gerald Cuadra Action Rex. Kaya nagapati man si Cabana nga posible hindi iniya professional ang nagtiro sa kay Gerald Cuadra o kung masiling naton nga hindi gun for hire considering nga wala pala magamuning nagsululod ang bala sa lawas siyam ka bala professional gidi. Kaya man malukang theory sa police kung professional ang isa ka tao nga nagatiro, guro Axorex isa, dua, tatlo, guro pinakanawig na. Inang patal gidi. Oo, kag may finishing para nga matabo. Nga din igo yaw? Halos ara sa lawas, wala sa ulo, Axorex. Kaya kung professional sila ni Major Cabana, laban Axorex dua, tatlo, lawig na nangalupok tong. Karang igos na, ulo ginaya, no? Kag may arang tawag nga finishing nga matabo, no? So sa kaso yung Gerald Cuadra nga pagpatay sa iya, wala isang finishing nga tabo, kundi halos tanan, siyam kabala, nagsulod gin sa lawas si Action Rex, no? Now, isa pa diri karon sa nakitaan ni Cabana, kahit medyo uncooperative ang pamilya, although kati na insindihan mo sa polis naton, para pa karon sa kalisod ang pamilya, kag siguro masako pa nga ginaatipan ang bangkay ni Gerald Cuadra. Kag ang pamilya mismo Axorex nag-refuse nga ipaidalong sa autopsy ang bangkay ni Gerald Cuadra Axorex. Nagpamalibad bali ang pamilya nga si sir hindi na pag-autopsy ang bangkay sa napatay kay kung tani kilala man sa mga one of the evidence kung tani i-preserve man sa police just in case kidman nga may ara sila suspect nga tumodre. Pero according sa kay Cabana Axorex, wala pa gid sila sang klaro
nga sospechado asto sa identity sa mga persona nga naglutang sa kay Gerald Quadra sadtong Sabado sa hapon dira mismo malapit sa Gua compound sa Riverside Medical Center. So far sir wala pagit sir bali amo lang to nga napunan nga siyam kabala ang siyam ang injury sang victim sa lawas ya. Okay. Dason na siyam ang officials ang nakita apat ka slugs. So amo lang na dason way nagkuha ng parents ang family nga magpa-autopsy. Kaya mo na subong ina-try pagid namon kuan ang mga CCTV sa palibot nga possible na kalapay ang suspect. Pero according sa mga witnesses, naka-full face helmet ang suspect. May mga sa palibot CCTV, sir? May mga CCTV ara ka sa sulod sa ilang mga establishments pero kung nag-focus sa dalan, wala. Anong lantaw nyo, sir? Duga na sige sa Rubila sa yan, sir? Kung amo na itong adlaw, sir, ano man? Ang matyagan guro na mo, kung sa amon kung sa investigation na hindi magiguro lawig ang surveillance sa iya, siguro sa pagkabalo sa mga suspect nga ang biktima na nagbisita ni sa hospital, amo na pa nila tinira nila sa dito nga area para time pa noon na mag-abot ni biktima. Kaya inigurong nagsulod attempt anay ang biktima sa sulod sa Riverside, di wala sang maparkingan. Therefore, siya kuwan nga magparking sa kilid. Di pagpanaog yan ni sa salakyan, amo ni dagin tubang, gintalapitan siya sang suspect, kagin tiro. Aksyon poso sa palayag ni Police Major Chalagaban ng Hepes ng Station No. 2 nga mogit ang nagapanguna sa sining pagkusisa sang kaso ni Gerald Quadra nga pagpatay sadtong Sabado sa hapon dira sa Sagwa compound sang area sang Riverside Medical Center especialmente sa kompanya sang Barangay 5 sining syudad sang Bacolod. Ang inyo ka-aksyon sa Bacolod PNP, una sa balita, una sa aksyon Eric Magparang report sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon no Radyo Philippine Standard Time launa 10 ang aton oras. Salamat gid aksyon na Eric Magbanwa, balita gikan sa Bacolod City Police Office. Magbalik ang aksyon balita banat bulig pagkatapos lamang sa pilang importante nga mga pahanumdum. Pamatian namon ginasandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanat tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagdudlak sang adlaw sa pagduhaw sang biton mga balita nga dala inspirasyon aksyon radyo Bacolod man sa gihapon padayon aksyon radyo Bacolod saludo sa imo padayon aksyon radyo salamat isa pa serbisyo patas kag balanse matuod nga mensahe wala sang hinadang pilihan padayon aksyon radyo Bacolod nun kag Negros sanon inyong pamatian istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan
prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligad, ikaw gihapon ang akon nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sabisan anong ang kahintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Aksyon no Radyo Philippine Standard Time launa 14 ng aton oras salang-alang nata sa tiyempo diri sa aton sining pagpangalagan saway pa maka paniaga pag timo-timo na no kay parang siguradong sigurado ang palanya puno naman ang pangitaon takron no. Sige, kailangan ako sa tiyempo, standby na sa masunod nga programa ang This Is My Life. Igasunod na sa dinig lamang madugay upod kay Aksyon Welma Sugaton. Standby na mga ka-aksyon ha. Ako naman ang inyo ka-aksyon sa Kaanginan Aksyon. Rex Cantong, mayong hapon, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Close to you from the start, I play the part. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon